Nasapwan nga wala na sang kabuhi kag may dako nga pila sa nga liog ang isa ka construction worker sa barangay Balabago, Alimodian, Iloilo. Ini among ginkilala kay Marvin John Gallego, 49 anyos, residente sang barangay Sinamay sa among Banua. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Chrysler Ledesma, ang hepe sang Alimodian Municipal Police Station hiyagin pahayag nga nasapwan ang individual nga nagapaligo na sa iya kaugalingon nga dugo kag wala na sang kabuhi malapit sa ginaobrahan nga gasoline station. Sunod pa kay Ledesma, nakita man nga malapit sa bangkay ang isa ka espading nga ginapatihan gingamit sini agud nga otason ang iya kaugalingon nga kabuhi. I-try namon nga i-convince ang asawa niya mismo kag ang family nga pa-undergo sa autopsy para man nga makasabat dugang sa mga haka-haka kay damo gambal nga may nagpatay sa iya or damo manambal nga nag-suicide, mga nga nagpatay. Part sa aton investigation ang pagkatigayon kang autopsy sa bangkay mismo sa biktima. So lantaw naton man kay ginilantaw naton halos tanan nga gulo. Kung lantaw naton ang background sang biktima, wala ni siya sang kaaway or kontra. Ang hepe sa Alimodian Municipal Police Station nga si Police Captain Chrysler Ledesma nagapati naman ang asawa sang biktima kunining si Miriam Gallego nga matuod nga ginutas ang yaban ang iya kaugalingon nga kabuhi bangod sa makatilingala nga hulag sini antes ang hitabo kahapon. Sa interview sang Bombo Radio kay Miriam, miyagin pahayag nga umpisa sang nadakpan sa drug by bust operation ang abyan sang yabana dito na kag nagsugod ang nerbiyos sini nga naulamid man siya sa isyu sang ilegal nga droga. Dugang pa ni Miriam nga wala sang konsinuman nga kontra si Marvin. Rason nga nagapati man ini nga wala sang foul play sa kamatayon sang iya nga bana. So natural din nga may problema kami sa financial. So nagdugang man, kahit akong ginbaybas ang best friend niya. Amo na itong umpisa mami, hindi ka nakaturog. Yung umpisa nga ginbaybas, ito si Francis, pag uli naman, duga kurog-kurog na tanabalan, hindi ka nakaturog, huwag ka nakapanyaga, hindi ka namanyapon. Kasi basi, kung may umid ka na, may bata pa kami dyan, guys, kila college, kaluluoy. Amo ginapilming, ginasambit niya bilang si Mimi ang bata naman. Wala kontrabana mo ma. May mga kabuot. Nandisan man ko to, yung mga upod nila sobrang.